Iloilo City DRRMC ginrekomendar nga ipaidalum sa state of calamity ang syudad bangud sang dengue. Kaso sang dengue sa riyon masobra na 15,000 kag ini ang gintutukan ni Kim Salinas. Bangod sang padayon nga pagsaka sang dengue, ginrekomendar na sang Iloilo City Disaster Risk Reduction and Management Council nga ipadalom sa state of calamity ang syudad sang Iloilo. Sa karon, nagapanghanda na ang Iloilo City LGU sa mga tikang nga pagahimuon kontra sa dengue. Isa na diri ang pagbakal sang misting machines nga ihatag sa mga bulutuan kag barangay. We will request them to do the misting in the different barangays themselves. Hatagan taman sila sa sufficient nga bulong para dira. Magafaging operation ang syudad sa mga lugar nga may clustering of dengue cases. Magapatigayon man sang regular nga cleanup drive ang Iloilo City LGU. Ginako sang alkalde nga nagagutok na ang mga hospital sa syudad. May libre man nga testing sa molecular laboratory kag padayon ang pagbaton sang dengue patients nga may mild symptoms sa hydration unit sa La Paz. Sa pinakauli nga datos ang Iloilo City Health Office, malapit 900 na ang kaso kag 4 ang napatay sa balatian. Yara na sa 15,688 ang kaso sang dengue sa Western Visayas halin January 1 tubtob August 17 kag 31 na ka individual ang ginbawian sang kabuhi base sa record sang DOH-6. Nagkalain-lain nga training ang ginpatigayon sang ahensya bilang kampanya kontra dengue. Lakip na ang dengue clinical case management kag vector surveillance training. Ang atin nga highest cases ara sa age group 1 to 10 years old. But subong no on morbidity week number 33, ang atin nga highest number of cases for 5,348 cases ara sa age group 11 to 20 years old or 34.2% no sang aton nga kaso ara sa aton nga mga high school and senior high school students. Samtang ginbawi na ang state of calamity bangod sa pertussis sa Iloilo City. Ini matapos nga wala sang na-record nga kaso ang Iloilo City Health Office sa nakaligad nga 7 ka semana. Enero 28 pa sang na-record ang uli nga positibo nga kaso sang pertussis sa syudad. Upod Caramel Porquia, Kim Salinas. 1 Western Visayas.